Kaag sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamog ginya salamat sa Bacolod City naman. Lalaki nga ginapahayag masami nagapinalupok sang pusel arestado sa drug bypass operation samtang anom ka individual nakuhaan sa kapin 1.5 million pesos nga balor sa iligal nga droga sa Oton, Iloilo. Yaring balita nga itong gintutugan. Arestado sa ginpatigay ang drug bypass operation ang 32 anyos sa si Reggie Ejercito sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sunod sa kaprisan, masobra 2 ka bulan, yung ipaidalom sa monitoring ang suspect antes sa tigayon nga madakpan kahapon. Masobra 50,000 pesos nga balor sa suspect na jabuan na recover sa iya. Nakuhaan man ang suspect sa isa ka improvised firearm nga may 3 ka balas ang kalibre 38. Nakabato na kapulisan sa reklamo nga masami nga nagapalupok sa pusil ang suspect. Bagay, nga ginako maniya sa kapulisan nga nagapalupok siya sa pusil sa likod sang iya balay. Nagapinalupok na daw siya sa iyang residon. Sa isang amon nga pag-monitor sa iya nga nagabaligya siya sa ginadabilian na droga. Pasakaanin sang reklamo sa paghupot sang iligal nga pusil kag pagbaligya sang iligal nga droga. Arestado ang 6 ka individual sa drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa Barangay Pulo, Maestra Vita, Oton, Iloilo, kahapon sang hapon. Subject sa operasyon ang 37 anyos sa si alias Joffre sang Mandurriao, Iloilo City. Lakip sa mga arestong live-in partner sini nga si alias Zaza, 45 anyos kag 4 pagid ka individual. Nakuha sa kaprisan sa mga arestadong iligal nga droga nga nagabugat sang 220 gramos kag nagablor sang halos 1.5 million pesos. Adrian Prietos, 1 Western Visayas.